Upang magtiyo sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang Police Station 8 sa Barangay Alalasan, Lapos, Iloilo City. Pasado alas 7 sang gabi Setyembre 9, 2024. Ang mga arestado ang Musanday Jovan Masagnaya, 38 anyos, kag Alexander Masagnaya, 54 anyos, lonsay residente sa nasambit nga lugar. Nabaklan mga arestado sa isang kaplastik sa siya sing napatihan shabu, gamit ang 5,000 pesos nga bypass money. Dugang ang recover sa ilang paginakopa, ang 8 pagid ka plastik sa siya sing napatihan shabu, kagiban pa nga mga non-drug evidence. Si interview ang K5 News sa FAM Iloilo kay Police Captain Lester Oliveros, hepe sang ICPS 8, ginpayag siningad wag kasi man ang ilang monitoring antes kin kasa nasambit nga operasyon. Nagapangayo gid sila bulig nga kay ang ato ni mga subject ni so rampan lagi po ng pagbaligyan ng isang illegal na droga sa ilang lugar, lalo na sa Sunpor, Barangay Alalasan. Sa information naton to sa iya no, kundi siya gaubra kay ito siya gakuha sa illegal na items. So kay sa haro siya gaubra no. So pahinanti. So posible dito sa Saharo ni gakuha sa items. Mga ka-K5 ginabanta sa 14 gramos ang na-recover nga suspected shabu. Kag may aray ni isang estimated market value nga 95,200 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Lapus. Ako si ka-K5 Eric Danyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.